Momsters! Panaog sa babaw sang atop. Ano nga biga? Ano nga gadgad nga hindi matungkad kag mag-photoshoot sa babaw sang atop? Tikon ka mo magkalahulog. Hindi lang kay bukol, kundi balda bidgid. Ganyantes naman tamang yauming kag ikotso-kotso si ma'am kag si sir nga nagsaka sa babaw sang atop para mag-photoshoot. Manamyawan na kita. Mga Ilonggo kag mga teachers dira sa may Hatyay, Thailand, mayong adlaw sa inyo. Kag tani, kamo naman ang ara sa mayong kahimtangan kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Ano nga biga? Ano nga gadgad nga hindi matungkad kag magsaka sa babaw sang atop para mag-photoshoot? Momsters, palihog sabat. Ano nga biga nga magsaka-saka? Gani antes ta ipang award si ma'am kag si sir. Tagaan ta kamo na isang punto nga akon nga nakita sa ila nga litrato o kon kudak isa-isa hunta. Una nga punto. Taga-probinsya ko. Pero wala pa ko yung nakabalita sang isa ka maestra o kon maestro nga nagsaka sa babaw sang atop para mangita sang signal. Miyara sang nagligad, maestro naghambal, saka sa lobe para may signal ka. Pero teacher, wala. Eh nano, mas mayo pang resepsyon sa amon? Tinunto. Ikaduha nga punto. Inyong kudak, kampyon, puwerteng blockings. Tanan kitaon, wala sang may nalipdan. Plastada, si ma'am kag si sir. May social distancing. Puwerteng choreography. Kitaon sila tanan. Wala gid sang may nalipdan kag isang ilang pusing. Nano, daw naga-selfie. Tinga kinanglan nagaamo gid sina. Hindi pwedeng kandid. Halata gid nga gen plastar ka mo dira. Gani palihog ko inang inyong photographer. Palihog ko nang bal sa iya nga ako mag-photoshoot sa babaw sang atop. Siya nga akon kudaker. Ikatatlo nga punto. Sa likod ninyo, may mas mataas nga parte. Ti kung reception na ginapangita ninyo, digto ka mo, nga drag ka mo sa babaw sang ato. Para ano? Delikado? Kati kung mas delikado, mas viral, buwis buhay. Drama ninyo. Kag ang pinaka-importante, momsters, tanan nga kilala ko nga maestra, may payong. Wala labot nga may payong, may abaniko pa. Ma'am, di ng payong nyo yan? Gatagi ti ang init. Wala ka mo na mayungan. Kay mas gusto ninyo magbulad-bulad sa nagatagi ti nga init. Utok. Pero kay hindi ko maintindihan. Muniho, momsters, pamati. Kay tagaan ta kamusang rason. Kun nga, kinahanglan, manaog ka mo sa babaw sang atop. Ora mismo. Una nga rason, nga dapat manaog ka mo sa babaw sang atop. Kon inagabok, kag kamo nagkalahulog. Hindi lang kay bukol. Hindi lang kay bakokang ang makuha ninyo. Base kun magkalapiang pa kamo. Ikaduha nga rason nga dapat manaog kamo ora mismo. Kadamo sa inyo nagpa-photoshoot sa babaw sang ato. Tibuas abi.
May magsaka, polo naman ka, maestro. Sunod nga adlaw, 20 ka, maestro, magsaka naman para mag-photoshoot. Sa sobra ninyo kadamo, baw, narusdak ang atop. Basta ko nga problema, di ba? Siyempre, ipakayo ninyong atop. Pilang gastuson? Wala ka mo na minsar? Paminsar ko mo, hindi magpuro photoshoot. Hanggang pinaka importante nga gusto ko ihambal sa inyo. Nga dapat manaog ka mo sa babaw sa atop, ora mismo. Ma'am, sir, nakita nung inyong litrato? Nakita nung inyong picture? Nakita nung inyong kodak? Nakita nung inyong itsura dito? Wala? Explicar ko sa inyo. Panaog ka mo sa babaw sa atop. Kaya nga daw mga ginbulad ka mga uga. Hoy, pinakas. Ma'am, sir, panaog ora mismo. Kay base, takabon ka mo sang kuring mundo.